Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 12, tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Kawayan LGU ginareklamo ang wala untat nga pagpangutod sang kahoy sa kabukiran nga ila sakop. Long-term solution sa isyu sang tubig panawagan sa pila ka residente sa barangay Mandalagan. Sa mga nagapangunang nga balita national, 3-strike policy plano ipatuman batok sa mga ginikanan nga nagapabaya sa ila kabataan. Samtang hirit nga saka sa sweldo ginatun-an na sang dole. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:05. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang ini nga ba? Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat itin sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga impatigayan ang mga activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balansa, Aksyon! Kagkaroon sa niya sa ngaton na mga nagapanguna nga balita lokal. Nagdiwan sang sulat si Kawayan Councilor sa Amihabagat nga ipadala sa national government pagi sa pagpahanugot sang sangguniang bayan sang Banwa kag ila congressman nga nagapangabay nga hagan-hagano ng pag-issue sang cutting permit ilabi na sa 6th district. Suno kahabagat sa ila Banwa bisan jutay lamang nga ulan madasig na nga nagabaha pangod sa madamat nga kagakalbo o kung nagakakalbo ang mga kabukiran. Dugang pa nagapangayo sila sa bulig mangod sila sa LGU wala sang mahimo bangod ang gobyerno nasyonal ang nagapahanugot sini. Dugang pa ni habagat sa pihak nga nagapatigayon sang tree planting activities sa nagkalain-laing ahensya apang tungod may mga cutting permits kinapang utod lang sang iban nga mga manuguling ang gintanom nga mga kahoy. Ihon ko sa sining letter nga matalupangdan sa national government kag sa mga light agency nga concern party sining aton kabukiran aton kahuyan ilabi na gid diri sa 6th distrito sa probinsya sa Negros Occidental Action North. Ang kabahin sa pagpahayag sang konsehal sa Banwa sang Kawayan nga si Sammy Habagat. Sa iban nga balita lokal, dayonon sang mga syudad sang Himamaylan sa Negros Occidental kag Taguig sa Manila ang ila ginaplano nga twinning agreement. Ini ang ginpahayag ni Himamaylan City Mayor Raymond Tungson matapos ang iya pagsugilanon kay Taguig City Mayor Lani Cayetano sa League of Cities of the Philippines. Ginpasalamatan man itong son na si Cayetano bangod sa pagpasugot nga dayonon ang mga kasugtanan. Kag suno sa alkalde, ini nga sisterhood ang makabi nga essential step agud nga maangko ng handom nga maisa ang distinct socio-cultural communities. Nagligad nga Setyembre, nagperma man sang twinning agreement ang syudad sa Manila kag Silay pagi sa mga alkalde nga Sanday Maria Shalahani Laconia Pangan kag Jodeth Gallego. Tuyo sang kasugtanan nga makabuligay ang duha ka syudad sa pagpasanyog sang ilatag sa mga science kag technology, education, sports, environmental protection, public health, tourism, culture kag impormasyon may kangtanan sa government administration kag community development. Nanawagan ng pila ka mga residente sa Purok Luhod-Luhod sa Barangay Mandalagan sang long-term solution sa ila problema sa tubig. Kapin 17 ang mga bubuon sa mga purok nga mo ang ginakuhaan sang tubig sa pagpanghugas sang pinggan, pagpaligo, pagpanglabak hag iban pa. Nalakip sa panawagan ang pagbutang sang linya sang basiwa kasunod nga mayoriya sa mga residente sa lugar ang nagpasalig sa bubon. Liwat na ginbuksan sa mga residente ang pila ka bubon nga ginpasira sang CHO matapos ang 24 oras halin sang ginbubuan sang chlorine. Sa piyak nga bahin, luwas naman yung pasalamatan ni 94th IV Battalion Commander Lieutenant Colonel Van Donald Almonte ang pagsalig sa 24 ka miyembro sa New People's Army sa Southern kag Central Negros matapos voluntaryo nga nagsungka. Kag suno kay Almonte, ang 3 ka grupo sang NPA nga nagsungka ang mga miyembro sang NPA sa idalom sang Central Negros 2 NPA Striking Force nga naga-operate sa isla sang Negros kag ang pila pa ka staff ni Ka Juanito Magbanwa.
Dugang pa ni Almonte, ginsungka man sa mga ini ang ilang mga armas, mga granada kag iban pa. Ginpasalig man ni Almonte ang mga surrendering nga ilang makuha ang mga benepisyo nga ginpromisa sang gobyerno paagi sa Enhanced Comprehensive Integration Program kag mga benepisyo gikan sa provincial government kag local government unit. Initially po, may remuneration po na katumbas yung mga binigay nilang baril. And pag na-approve po yung pag-surrender po nila sa national government to the National Task Force Aircraft, may monetary value din po na sa kanila yan. Ang kabahin sa pagpahayag, Lieutenant Colonel Van Donald Almonte. Sa kangot nga balita, ginawiawi naman ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte ang pagbalik sa sabak sa gobyerno sa 24 ka mga miyembro ng NPA. Sunod kay Pasaporte, personal nga gintampungan sini ang ceremonial turnover ceremony sa mga armas, granada kag iban pa sa mga rebel returnees nga patigayon sa headquarters ng 94th IB nga nakabase sa Ayungin Negros Oriental. Ginapahayag man ni Pasaporte nga kalakip sa mga nagsuka ang mga grupo sa Central Negros 2 nga ginabugusan sa isa ka vice squad leader, isa ka medical staff kag isa ka CO sa unit militia. Ginsungka man sa mga NPA ang isa ka shotgun, isa ka caliber 22 revolver, apat ka mga caliber 38 revolver, 3 ka rifle grenade kag isa ka granada. Nanawagan man si Pasaporte sa iwan pa nga mga NPA nga nabilin sa mga kabukiran sa Isla Sang Negros nga magbalik na sa gobyerno kag mga buhi na sang matawhay kaupod ang ila pamilya. Ginapreparar na sa otoridad ang kaso nga reckless imprudence resulting to multiple homicide kag multiple physical injuries bato kay Jose Jequito Florencondia. Ang driver sang di pasahero nga jeep nga imbolbado sa aksidente kahapon sa sitio proper Barangay Malatas sa Banwa sang Calatrava. Sa madumduman, 3 patay kag may 36 ang pilason sa mga pasahero ni Florencondia matapos nadulaan sa preno ang ginadala nga salakyan kag nagmunggo sa kahoy nga Gemelina. Sa karon nagapabilin si Florencondia sa custodial facility sang Calatrava PNP matapos nga personal ini nga nagkadto sa police station agud i-report ang aksidente. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16. Santon Plus Gold, For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod
made it possible. Because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhig, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta indiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2,
secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes na. Kag sa detalya sa ngaton na mga nagapanguna nga balita national. Ginatuna na sa Department of Labor and Employment o kondole ang mga apelasyon nga sakaan ang minimum nga sweldo sa tunga sa nagasakang inflation. Ginpahayag ni Labor Secretary o Secretary Bienvenido Laguesma, ginarespeto sang ahensya ang panawagan. Kag ginalantaw man ang pila ka konsiderasyon kung kinahanglan naman sa panibag-o nga adjustment. Una nga nanawagan ng partidong manggagawa para sa 100 pesos across the board increase sa minimum wage sa pungsod, bangod man sa pagnubo sa 76 pesos sa purchasing power sa mga minimum wage earner tungod man sa mahal nga presyo sa mga balaklon. Gindayaw sa United Nations kung UN si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya inisyatibo para sa youth empowerment o kung empowerment, peace building kag security. Ginpahayag sang Office of the Press Secretary kung OPS nga samtang ginapatigay ng Association of Southeast Asian Nation o kung ASEAN's UN Summit, ginkilala ni UN Secretary General Antonio Gutierrez ang Presidente Marcos sa pagpanguna sang youth involvement para sa ASEAN. Suno pa sa OPS, ginpa siguro sang presidente sa global body nga ipadayon sa Pilipinas nga pabaskugon ang kasugtanan sini sa UN. Sa dugang pang balita national, plano sa karon sa Department of Social Welfare and Development o DSWD nga magpatuman sang 3-strike policy. Batok sa mga ginikanan nga nagapabaya sa ilang mga kabataan kag napabayaan sila nga maglayaw sa mga dalanon. Sa National Press Club of the Philippines Forum sa Intramuros, Manila, ginpahayag ni Social Welfare Undersecretary Edo Punay nga may programa ang DSWD para sa mga kabataan. Sa diin, may ipahamtang nga pasilidad nga mag-aatipan sa ila. Natalana nga magatukod ang hensya sa isa ka technical working group nga amo naman ang magatuon sa posibilidad pagpatuman sang 3-strike policy batok sa mga ginikanan sa mga bata nga nagalayaw. Sa idalom sini, kung 3 ka beses na nga ginsagop sa dalanon ng isa ka bata, kuwao na sila sa ilang mga ginikanan kag ibutang sa foster care sang gobyerno. Sa piyak nga bahin, ginpa siguro naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga handa ang Pilipinas nga magtrabaho kaupod ang mga partners sini sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN para sa food security sa pungsod kag rehiyon. Si Marcos ang sanaybaluan na kigbahin sa mga kaupod nga lideres kadungan sa ika-25 ASEAN Plus 3 Summit sa Phnom Penh sa Cambodia. Subong man, ginpahayag sa Presidente nga preparado ang Pilipinas nga mag-collaborate sa ASEAN Plus 3 partners may angod sa New Work Plan 2023 to 2027 nga magaserwi naman gabay para sa masunod nga 5 ka tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Kaginyugin pamatian ang kabugasan nga detalya sa ngaton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 12, tuig 2022. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon!